Maayong adlaw mga kanaysyaga. Welcome sa aton programa Heart Hurts Talk Show. Kaupod sa gihapon sang inyo amigo nga mga gwapo, Lolo ninyo Ilyo. Lolo nyo, Miloy. Sa sini nga oras, no? Ginaagda namon kamo sa pagpamati sa aton nga programa kag sa mga bag-o naton dira nga mga subscriber. Thank you gid sa inyo nga pagsuporta, no? Thank you man sa mga nag-share sa aton nga channel. Dugay-dugay mang shout out kami ni Pare Miloy. Thank you sa nag-subscribe ha. Padalaan pa namon kamo ah. Oo, padalaan pagid namon kamo sa mga drama. Sa madamo nga link. Oh. Siyempre, no, thank you gid kay kun wala kamo, wala man kami dire. Kag ginakalipay gid namon ang inyo padayon nga pagsuporta. Oo. Kung ano man ang kahimtangan nyo subong sa inyong relasyon. Ati, maging kontento ka bo. Oo. Ikaw, Pare Miloy, balasihan bala ang kadugayon sa isa ka relasyon? Hindi inabalasihan. Kay bisan dugay man kamo, o kung bago lang, pwede kamo magbulagay kung may isa sa inyo nga magbago. Kinahanglan lang ya, mangin mabakod kamo sa inyo nga pagpalanggaanay. Pagkabakod lang. O kadamo sang naghambal labi nga, ay bisan ano yung matabo, hindi ko giniya pagibaylo yung palangga ko. Hindi ko yung magbago para sa iya. Siyan may magpalapit pa sa akon, iban kay nga kontento na kuya sa pagpalangga ya sa akon. Abo na siya. Ang kalabanan mo mabatian sa mga magnubya o kung naganubihanay. Oo, kisa sa mga mag-asawa, ay natingala gi ko niya bala sa iban mo nga nagapangirido, gapangirida na sila yaman. Rokibot ka lang sa dasyon, ay nag-intra man siya sa amusin ng mga bagay. Kita mo lang. May ara akong kaysa, gat-chat gali si imo, mangkot si misis mo, sinuto. Wala upod ko lang sa opisina, upod ko lang sa obra. Upod siya sa opisina? Upod yaman siya gwa. Muna siya. Pero doon no, kung sa imo may prelyong, nga nangabag-og pagpalangga sa partner mo sa imo. Siguro, Pare Miloy, kinahanglan lang gid guro nga pabakuron nyo lang gid ang inyo nga balatyagon sa isa kag isa. Oo, kay kun kay isabi, gakumpiyansa ka mo niya, hindi yaman ko na guro pag-ibaylo Hindi naman na siya guro mangita sing iban. Kisa kanami lang sa imo mag-istorya siya, dugay-dugay singalan mo lang. Oo Do wala na siya bala bili para sa imo. Was-was. Naanad ka na kaya mag-asawa naman kami Dugay naman kami magdubihanay kay sindi mo na sa akon. Oo, amo na kung kaisa. Pero kung ako ya Pare Miloy, kung tuod mo na yung palangga, hindi mo ginapag-ibaylo. Dama. Oo, kung tuod kaya naghihigugma siya. Iban gani na nga ginahambala na gani na, ay nano man ang naluyagan mo man. Dumay saltik man na, dumay lagtok man na. Prote, kay palangga mo. Huwag mo ginabayaan. Wala siyang tao nga natakan sa pagpalangga kung matuod ka nga nagapalangga. Oo, tsakto gid na. Oo. Kay kung kaisa abe, ngara nga ang imo blang partner. Siling mo do ka lain na ni subong sang giyo yahaw. Kibot ka gali, may lain na siya gali nga naluyagan. Da, muna siyang lain da. Inablang grabe man ang promisa ya si imo siyang una nga. Abi mo ga, siya na no pa yung matabo, hindi ko yung magbago para si imo. Palanggaon ta kaya, basta palanggaon mo man ko. Oo. Abali sa iya palangga, bisan magdaan pa yang aton balay, hindi na kapabiyaan. Pero gali, kis ang ending, ang balay, daan na, siya way naman. Amo nang lain da. Ang balay, wala na siya. Kung kisa, ano lang gid, pakabakod lang gid sa aton nga pagpalangga. Kaya sa totoo lang, it's a matter of unity between you and your partner. Dapat permi ka mo istorya, permi ka mo pitsi-pitsi bla kumbaga. Bisin kuris-kuris sa dubihanay ka mo gani, grabe gani ginyo wala dito, where na be? Here na yo. Pero siyang nag-asawahay na daw, naglayo na. Guro, kisa sa mag-asawa, Pare Miloy, may ara ginatay mo daw natakaan na sila sa isa kagisano. Sila permito bangay mo. Yan, ano mo ni, do katalaka naman yung istura mo man. Kung pagkaon, pablado ka sumuot, pero bilang hinanggop. Wala nun, gid yung wala ta permi kwarta, no? Kaya hinanggop lang masalangan. Gcash lang na yung aras na ba? Kinanglan lang gid yung abi, kung palangga mong isa ka tao,
uyatan mo ang tanan ng mga posibilidad nga hindi ka mo magbuyanay sa inyong relasyon. Hambal gani ko Rodrila. Kung sa oras ko nung kaginsabat mong isa ka tao, preparado ka na magbaton sang kanamion niya kag kalainon niya. Check to good. Dapat may opinion ko rin na patihan nga ang ako bala partner Lolo Miloy bisan nga wasak panibin do hamot gapon sa pamatyagan kung baho ya. Aba, oo. Tungod ina sa ginatawag naton nga tampad kag matuod nga pagpalangga. Amo na gani nga kung kaisa sa mga asawa man advice man. Okay man na siya nga nagapokus kita sa aton pagpangabuhi. Okay man na siya nga permilan ta sa aton pamilya himo sa aton obligasyon, pero kung kaisabla, pero pagwapa man kamo. Correct. Pero pahamot man kamo. Nang baratohon na dabla nga bibi kulon dabla. At least bla pagabot siyang bana mo, hindi baho, ahos ang lawas mo. May kilala ko na bro. Kada hapon kahamot siya. Ay, tuod. Kahamot. Siliko, grabe pahamot mo ba? Ang sabat siya. Kalain man na nga magbararaho o tato niya pagabot sa bana ta. Abaw, tsakto. Hindi niya lain kung nagapahamot ka, nagapagwapa ka. Para na sa bana mo. Oo, kasi generasyon talang na aton na household nga mga obra. Pero tuod kinanglandaman kisa pahamutan kag patahom mo na aton kaugalingon. Dapat gani sa pagbiyahanay naton kung grabe kita magpatahom, dapat gapatahom pagid kita sa pag-asawahay na naton o para isa man sa hindi mangita iba ng aton nga partner. Kaya ako taman kaya sa hindi kung kaisa nablang batasan tabla kag ang ginahimo ta kung kaisa ga abot nga matak-an ang aton partner. Matakaan kita sa partner naton kag matakaan man ang partner to sa aton. May mga panahon gimbi nga kita nga mga partner ma-agree man ang mga magpartner o hindi. Nagaka-feel out of love kita na kikisa gakatakaan kita kisa gakawadaan gana pero dapat mas damo ang aton nga feel in love sa feel out of love. May arabi kung kaisa Premiloy nga sang nagbihanay ka mo nami gid yang ginapakita yang nga ugali sa imo. Ang tanan nga ginapangita mo si isa ka babae, sang ganobyahanay pa lang kamo ang ginapangita mo si isa ka lalaki, ara tanan si iya. Tapos ang nag-asawahay ka mo okay man. Nagligad ang pila ka tuig Premiloy. Nagbag-o siya. Kag makibot ka nga. Uy. Madiskubrihan mo na lang iban pa nga tao makapanugid si imo nga may naluyagan sa gliing lain. Ang lain pag sina Premiloy mag-abot sa punto bla nga bayaan niya ka. Amo na kung kaisa guro ang inambal mo nga kung kulang ka bla sa pagpalangga. Ano man? Bayara man na sobran pagpalangga. Sobra pagpalangga. Sobra pagpalangga. Gahigot na siya, gakuga na siya. Sobra pagpalangga. Kita siyempre kalain magituod nga. Do tanan bala nga desisyon ikaw na lang. Kalain mo na bala sa isa ka relasyon nga ikaw na lang niya perming insindihon. Di kay tuhod ang Yegoro Timsong, ikaw na nga. Tsakto man. Ikaw lang tanan. Ikaw lang tanan. Kisa do wala na ya right ang imo partner nga magdesisyon sa iya kay ikaw na lang tanan. That's why naghambal ko sa kagina, sa Pormiro, kakinanglan may unity between sa aton partner kag sa aton mismo. Ang tanan nga butang maistoryahan, bisan ano lang nga butang. Correct. Okay, hindi ta manaog sa bisan ano lang kay damo na kantuan. Kadamo na. Pero ang buot ko sa lingon, tanan nga butang dapat iistorya mo o share mo sa imo kahagugma. Mo siya kabay kahagugma. Tsakto gid. Kapihak sa imo dughan. Na amo na. Hindi magbilog ang tagipusoon mo kung wa siya. Tungod siya ang imo kapihak sa imo dughan. Pero nga nagabag-o sila kung kaisa. Okay? Ang una siya nga rason Prailyo kung nga nagabag-o sila. Posible nga may mga batasan ang partner mo nga wala mo nakita sa nobyahanay ka mo. Kag sa subong mo lang nakita nga nahigot ka na sa iya. Na isa pa na. Iban kabalo bi magtago. Kabalo sila magtago. Inang kadelikado pagid kisa Premiloy nablang maghambal ya. Inablang dungol-dungol siya, pasaway siya. Tapos ang hambal siya sa imo nga nagbago na kuya para sa imo. Ati siguro kwa dyan na Timso ginaguro para sa'yo. Ako'y magbabago kahit mahirap. Kakayanin ko. Muna guro niya Timsong. Te kung wala kag listopad mo, hindi na siya magbago. Balik naman siya sa dati. Gabalik siya.
Tungod ang tanan nga butang ginabag-o sa matuod nga pagigugma, pero gina maintenance ina nga pagigugma. O daw bulong dapat. O daw bulong. Iban gani kuntat ino maintenance balda. Amo Balda. na nga gina-maintenance gani kay dapat sige-sige na. O sige ina ang maintenance. Wala man sa maintenance nga ginauntat. O na amo na. O Doktor na na makahambal si mo sina. untat. Kaya mo na bala sa pagigugma dapat way untat ang maintenance. O ibig Kung sabihin. anong ginahimo niyo bala siyang nobihanay kamo. Dapat magsubra pag inada. Oo, siyang tang mag-asawa kamo. Although, nga patungaan man sa kabataan ng inyo kabuhi. Alam may bata na kamo bidwak-bilog, alagan man ka daw lambing-lambing. Pero ara gina dapat sa inyo flavor sa inyo kabuhi ang pagiging malambing. Oo. Di ba la? Kaya makita bala siyang kabataan niya. Si mama ko to ya kag si papa ya ka mga nami to ya kay kita ko kay lablab nila yang isa kag isa ya. Okay. Muna siya ang aton nga mga tandaan. Ikadua nga rason, abot na bali pre ilyong, base sa pagligad sa panahon, may maluyagan siya nga iban. Di ang pamangkot sinada, pamangkoton mo ang kaugalingon mo. Halimbawa, binabalaan mo nga ang partner mo may naluyagan nga iban. Pamangkoton mo yung kaugalingon. Ano ang nakulang sa akon nga mga butang siya, ngagin pangita o nakita sa iban. Oo. Kaysa tutuod lang bala, sa aton bala nga lalaki, kag sa iban sa babaye, insulto ina nga butang nga. Oo, correct. Makakita pa ya sa iba ng imo partner. Oo. Kay buo silingon sila, hindi siya kontento sa imo. Oo. Okay? Basi gamay bla ang pagpalangga mo sa iya. O, kag basi gamay man ang pasensya mo sa iya. O na mo na kinanglan dako. Dako ang pagigugma kag laba gid ang imo pagpasensya sa iya. Kaya para kalain sa dapagid. Kung dako tuod, ang imo pasensya, nga wala mo gid siya gina kigan biskan sala siya. Oo. Ginapasugdan mo sa iya gusto, which is kisa against na sa imo, pero tungod kay palangga ko ikaw, tadan pasugdan ko. O kabalo kay nagid nga sala pasugdan mo kay palangga mo. Oo, hasta na develop ang hindi dapat ma-develop. O nahimo ang hindi dapat matabo. Di karon ang develop ay ikuha na lang ibuon picture. profile pic na. Amo na siya. Ang mga rasunis kung kaisa. May mga batasan kita kay balaan mo kita ng mga tao pre ilyong. Hindi kita pares batasan. Correct. Kung buot ka, may mas buot pag mo. Kung buot sila, may mas buot pag isa sa ila. Lain-lain ang tao. Kaya kung palariyas lang ang tao, ati wala into anay sa kalibutan. Correct. Oo. Kabudlay kung parareyo tanan naman nagani nga may sari-sari kita. Oo. Ang imuon ta na lang gid no nga kung may problema kita sa aton nga partner, istoryahan ta. Hindi kay kung kaisa yambal gani si mo problema dayon mo ya kapangakig. Kag yaw-yaw na partner mo. Nano? Ngaw. Pero laka ka lang blakita sa kwan. Laka ka lang blakita partner gagambal sa imo nga Ilyong palangga. Daluyag ko pala kay Preberto. Delikado na, no? Abe kasi kaagi ka na kabati mag-asawa nga nag-amusin na. Mare, day, naluyag ko pala day kay kumare. Dukan po siya no? Oo, hindi naman. Guro tampaon ka guro sa asawa mo. Oo, tapos maghambal ka nga, daluyag ko pala kay doktor. Wala ka lang kitas na. Tungod ina gabutang, wala siya ginambal. Amo na gani nga dapat patin aron naton kag i-improve ang aton relasyon. Kay tungod may mga butang gidya kay siya nga hindi mahambal kay kabudlay ihambal. Amo na. Pabakura lang gid ang inyo relasyon kag ang pinakanami Permiloy aton gid ma-advise pangamuyo idangop gid sa Ginoo ang tanan. Kanami gid bala Permiloy nga aton kabuhi may Dios. Correct. Kung ang sentro sang pagpalagaan na kag si relasyon Diyos, tawhay ang tanan kabutang. Amo na kun kaisa kun may magkalatabo sa relasyon nyo, mamamangkot ka mo sa kagalingon nyo. Ano ay sentro yan sa aton relasyon Diyos pa niyo kung Diyos. Do amo gid dapat idangop ta gid sa Ginoo ang tanan ng mga problema ta. Kay kung kaisa miara gid na time nga imbes nga mapalapit kita sa simbahan, mapalapit kita sa iya, lain yung mga lugar yung ginakadtuan naton. Dotoksyo, maningaton, ka daw nag-religiosyo niya. Dala niya sa aton advice Permiloy, kaya nga, nami gidya kay sintro sa pagpangabuhi naton ang Ginoo. No?
Sintro ta ang Diyos kay para kabuhi ta sintro man. Oh, Sintro sa diin, sintro man sa iya. Correct. Kundi, siya na lang yung bala magdirekta sa atong relasyon. Kung Oo. dumaguba, kay uhon niya na. Oh, nan. Tiyan mo na siya. Okay. Amo na siyang amon nga topic sa subong nga oras mga kanay siyaga. Kabay pa nga may natunaan man kamo sa aton nga topiko sa subong. Okay. Kag siyempre mang shout out kita mga kanay siyaga. Shout out. Gina-shout out naton si Papa Etan sa nga Brigada News FM Kabankalan. Siyempre si amigo Dibon Garde sa Mahimamaylan. Aton abiano, aton nga teknisyan si amigo Robert Gicar sang Himamaylan man mga kanay siyaga. Ang tanan ng mga taga World of Fun nga nagapamati subong sa aton. Ano to? World of Fun. Okay. Kag siyempre, ginatamyaw man naton ang aton yung mga kaabianan dira sa Hinigaran. Sa kaya DJ Andro da sang radyo natin, mayo man da nga adlaw sa imo. Kay Romeo Pinidada sa pinalangga ko nga may sa bata pa ako. Ay nga pagpumati. Oo, no Romeng, thank you gid sa mga Pineda pamilino sa padayon nga pagsuporta sa aton nga programa. Kay Queenie da kag kay Toto Mati Kag sagwa no, basil ka pamati man da sila ni Jojo kag ni Babes. Okay. Thank you gid sa inyo nga pagsuporta. Gid siguro mo nga i-share ko ba? I-share mo gid ni sa aton yung mga kanay siyaga, labi na gid sa mga kaupdanan ta sa group chat sa mga kabulagan, sa mga blind massage nga nagapamati subong sa kay Manang Almada sa Iloilo, sa kay Nung Dudoy. Kay Toto Aldrin Magalso. Sa kay Migo Ronald kay Manang Irene da mayo nga pagpamati. Siyempre si abyan naton sa ASFM, si Hill Andan sang Sagay City. Nagapamati muna sa aton. Regards lang da kay Preberto kabay pa nga ayos lang da siya. Kita ay tas drama. Siyempre si Polga. Siyempre no si Poljan Organya no kapamati man sa aton si Peripuloy da no kabay pa nga ayos ka lang da. Siyempre ginatamyaw man naton ang mga friends naton diri sa Kabankalan gaisano no gapamati sa aton ang mga sales lady da kag mga cashier. Nakilala ka? Oo, si Ma'am Madeline Sanchez no sang Himamaylan gapamati man sa aton da. Sa Tabugon, mga Israel family, sa kay Sir Jimena, nagapamati man sa aton. Kadamo na siyang nagapamati sa aton. Siyempre, hindi na pagkalintan, taga-syudad siyang si Palay City. Sa mga Magbanwa family, kabay pa nga nakasubscribe na kamuda, Duayan family, Tarog family, Malakad family, no, kag sa tanan-tanan na lang no nga mga family. Siyempre mga kaupdanan tadi tamyawon taman si Manang naton Hana Ariola no kag makamonitor man di abi si Maki the Blind Swordsman no kag sinang Terebel. Mayo man da nga pagpamati sa Bacolod sa tanan ni mga taga Home for the Blind, mayo man da nga pagpamati no. Thank you gid sa inyo nga pagsuporta. Uy basi malipat kita kay Toto Eli Barrios kag kay Toto Ryan Quezon. Wow. Inday no Nali Albacete kag Inday Sweetinia Magbanwa. Okay, alright. Thank you. Okay. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpamati diri sa aton palatuntunan Heart Talk Show.